Paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo Bombo Radyo Philippines Standard Time 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga.
aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports, first edition. Subong, Biyernes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 17 kita sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilia. Update naman ninyo kami no tob-tob. Sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa Patag Sing Entertainment. Of course, main kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ito mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabala pila ka marigang pangunang mga balita nga ito niya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga ito niya nga diskusyonan. Bilaya ka marigang pangunang mga balita ito niya pagkahatagan sa pagtamod subong sining sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo siring Biyernes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local ang ining nagahilapit na nga construction sang Bacolod City General Hospital. Department of Health nagapatag nga hindi mo dapat pagtuparon ang construction sang hospital sa City Health Office. Samtang sa dugang pa nga mga balita local, another shooting incident na ning pagkahimtang. Nagluntad naman ni kagabi diri sa may barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod, kung sa rin isa naman ka barker natiruhan patay. Kag subong man sa subong iyang aga. Diri sa aton nga palatuntunan, chikeron taman, kamusta naman subong ang aton iyang nga mga panguna nga mga balaklon. Days after nga nagsaka na naman liwat ang supply sang gatong, reaksyon sang aton iya nga mga kauturan sa pagsaka sang plete. Kag subong man pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita sa dukang pa nga mga balita pungsud nun nga aton iya nga diskusyonan sa subong iyang aga diri sa aton nga palatuntunan ng Metro Manila. 83 pa ka mga provinces, cities, municipalities yara na sa idalom sa alert level 1 tub-tub iya mga kabiran sa June 30 suno sa Interagency Task Force. Kag sa dugang pa nga mga balita local nga national rather nga aton iya nga tutukan desisyon sa hirit sa mga transport group nga dugang nga pamasahe posible madesisyonan antes ang Hunyo 30 so naman iya sa LTFRB. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita no sa dugang pa nga mga balita pungsud no nagahambal na nga ng Department of Finance antes magpungko si President-elect Bongbong Marcos naman niya nagapandam na nga daan sa suspension sang excise tax ay nano. Do ginapangunahan na how? Duay nagit ka mo ya tuyo sang suspension sa excise tax. Kag subong man sa bahin sa balita nagikan sa luwas sang pungsod ang Europe sa karon ang ginakabig nga epicenter sang monkeypox. Sunod naman niya sa WHO kon sang World Health Organization. So, initanan ang aton iya mga kabinan nga diskusyonan sa subong iyang aga. Samtang kita nagkapangalaga, drigid namang sa liwat, sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, siring Biyernes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Pet sa 17 na kita sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Grabe no, ano lang gid, kadasig lang gid sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa aton iya nga mga inadlaw no sa aton nga mga tagpalamati do ka ano labla do Bombo Anthony amo ning ginatawag ginaalas lang aton iya nga mga inadlaw kung tanawon mo subong ho Friday na naman kita no
panibagong adlaw, Biyernes, basta ito ginakapoy na kita for the entire week. Sige lang, bangon lang sa gihapon. Kinahanglan ng pagmataaga pa, temprano pa. So sa liwat bugtaw na, bangon na. Nagdangat kita sa oras, 37 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Base mawili kita sang tulog or base mawili kita sang bulubarikutod sa dapat aga pa kita nga magmalata, aga pa man kita iya mga kabinan nga magbulog daw. Kaya kung may mga obligasyon kita aga pa or may mga obligasyon kita no temprano pa. Okay? Sige. So, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa subong yang aga, kamusta, no? Kamusta ang aton yang palibot naman siyudad sa Bacolod. Hambal ko na panibagong adlaw sa mga kauturan ta subong nega-monitor sa aton aga pa, temprano pa, no? So, sa 630 kHz dira sa inyo sining tag sa mga radio dial or nagaupod sa aton mga kabinan, no? Sa Facebook Live. Aga pa kamo, no? Mga sukit, ha? Nag-monitor sa aton sa Facebook Live, sa Bombo Radyo Bacolod. Welcome, ha? Just sit back and relax, kaming bahala naman sa inyo sa subong yang aga. Or sa aton naman yang mga kauturan nga nagaupod man sa aton nga YouTube account, no? Sa Bombo Radyo Bacolod. So, padayon lang. To those nga wala pa naka-like and subscribe sa aton yang YouTube account diri sa Bombo Radyo Bacolod, pwede ka mo maka-like and pwede gid ka mo nga maka-subscribe. Okay? Sige. 39 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Subong naman niya nga aga, no? Sa mga kabombo naton, kamustahon naton ang aton niya nga sitwasyon diriya sa may palibot sa siyudad sang Bacolod, no? Kamusta sa mga nagapanindahan tang mga kauturan, no? Libertad Public Market, aga pa ni ginios-gios, no? Anong mahambal sa mga kauturan naton sa ginaduso na naman, no? Pagsaka iya sang plete. Mga nagapangunata nga mga balaklon dira sa Libertad, no? Ti apektado kita aros gapang hakroy na nga danang tanan ang mga drivers ta, no? Kamusta kamo dira? Kabalo ko nagapulaw bugtaw gid, no? Pero subong iyang agat si keron ta una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace. Good morning. Pambang. Good morning. Live kita subong no sa Libertad Public Market. Balik naman kita di Bomboan para kamustahon ang sitwasyon sang aton sini nga mga utod nga nagabaligya diri kag amuman ang nagakadto diri para magbakal aga pa no kag thank God it's Friday. Bomboan. Tika dasig sa aton sini nga inadlaw dugay-dugay pila na lang ka bulan kag Hulyo na naman. Kadasig lang gid Bombo Grace. Yes, kadasig dugay-dugay ti lain naman ning status sa aton nga kabuhi no. Ang mga single mapakasal na ti Subong kamo June bride, ah. yes, ulan gid Boboan no sang mga nagpakasal bala. Opo, nakasal na no sa una pa lang adlaw sang June. Boboan kadaasig sang tiyempo but kahinay no sa aton sa nga sitwasyon bala when it comes sa mga in-experience at nga kabudlayan no kadugay bala kadaasig sang tiyempo pero kung may mga problema kag Boboan do kadugay. Do kadugay. Yes. Kadasig sang tiyempo pero ang gatong do dasig man magsaka kahinay magkanaog. Yes, kahinay manaog. Ang mga nagapangurang mga walaklon do kasadasig lang man magsinaka. Oo, munang gasabay pag ibang ba ano sa kadasig pero kung batsagon mo ang sakit kadugay matapos. Di ba la? So, babaan. Kamusta ta aton mga presyo no sa utanan bala? Sa mga utan naman kita kay isa man sa mga gina-transport mo, no? Utan-tanan gani ina-transport mga baligya. But aring utan, kamustahon tagid kay base bala nagmahal, no? Kay tungod nga wala man gapana ang presyo sang gatong kag amo gini ang kinahanglan naton in times of trouble, in times of problem, no? Babaan kay kinahanglan tagid ya babakod nga resistensya, may bato kita
sa mga problema sa kadaadlaw-adlaw nga tanan. So, pamuan kadamo diri sang mga preskang utan sa kontupad, no? Ato ni nga kuhaan sang info, no? Kung pila ang presyo sang mga naghayalain nga utan. So, mayari diri nga kuhaan ta sang aton nga information, no? Makita dara pamuan nga madamo sa katulumpok nga utan. Ami, sa mga utan, aga pa Bombo Grace. Kadami kay bambuan, no? Tumakad Baka diri. preska sa mga talong, mga ano pa na dira, amargoso, mga petchay, mga Yes. ano ni ganing paborito ko nung isa ning Labanos. labanos. Talong, Kanamiton. kapayas. Mami mo di, ma'am? Imo na de. May puso. Si mama katuta kay ma'am. Oo. Utan taaga pa. Pangutan ta. Oo, ang babuan. Tungod sa kadamo disang utan, damo gid siya pilian aton nga mga kauturan. Ari si mama. Pangalan ta, ma'am? Good morning. Pangalan ta, ma'am? Aileen Ay, si Ma'am Aileen. Ano pa dito ta, ma'am? Belonio. Hmm? Belonio. Delonyo? Okay, ngayong aga. Si Bombo Grace niya. Kamusta, ma'am? Okay lang, maskin ga ulan-ulan, sige gyapon baligya kay awmuso go sa pangabuhi tamo. Yes. Pila mga kabataan ta, ma'am? 4. So, first masama, nakuan. Tika mo sa din pag bulubaligya ta sa adadaw tanan diri ka nagigapwesto sa hali sa una. Ma'am. Musta ang benta? Kisa makabayad man sang utang, makakaon man. Hindi kita malikawan nga mga utang ta, no? Dini mo halini mo nga mga utang. Damo-damo sang ginahalinan sini. May kanlaon, may kagayan, may sipalay, may lilo. O kalayo pagali. Ti, kamusta ang presyo ta, ma'am? Lagi sa isahon tabi. Sa ano ba, ma'am? Sa talong. 70 ang kilo, 60. Gama mo na, 60, 70. Nagmahal. Okay naman ang presyo. Okay lang man. Kung nagligad dyan, anong pinakabarato nga presyo sa talong? 100. Ay, why naapektuhan gali sa ang kwan? presyo? Yes, Why babae. naapektuhan ang ilang transport abi because mahal gasolina, okay lang gyapon. Wala man apektuhan, ma'am, ang transport, ma'am. Ang presyo, kayo nagmahal ba lang gasolina? Amo gid iya nagabugay 100. Ti Sa subong niya. ligad. Oh, Subong niya. nagsanaypi na lang. Naglubo-lubo. Okay, nagdamo na. Damo. Damo supply. Basta Damo kadamo, supply. kabarato ho. Oo. Oo. Amo na bomboan. Mo ibawi, No? Oo, Ang presyo sa gasolina nagmahal ba tungod sa kadamo sang supply bomboan. Doon na ano siya natapalan, kumbaga. Yes. Nakatatabi sa sa ano na ipanawagan, Margoso. 60, 70, parehas ang talong. Parehos. Ano to ang aga ubi na siya. Seryoso. Kuryoso. Nagpilaman ang pilo. 30, 35. Anong pinakabakal di ma'am? Araw, mix nga vegetable, pakbet. Kapilang puto sina. Pulo, kag ang kilo, 40. Kaya nagmahal ang kalabasa naman. Nagmahal ang kalabasa. Sa tanan ning utan, kalabasa lang na mahal. Tanan halos, manapiktuhan man eh. Amo lang nagaling kay kung magdamo ka, barato. Magutay, ka mahal ang supply. Ano diri ang pinakalaka lang gigin na bakal? Pag akay mga laswa na, hindi na bakal man. Tanan-tanan bakal. Ato gabang taya ma'am, kayong to gabang ngamuning kapadandog bubuan sa Oo, utan. paborito sa ko na. laswa. Oo. Yes, paborito ko man. Tagpilang to gabang ta. Pwede ka bakal pulo, pero bugos, tag 20, 25. Pwede bubuan ka bakal 10 pesos. Pero kung bugos, mera 20 pesos kag 25 pesos. Dili ni Actually, ma'am bubuan. ginapangumpra ni Bombo Grace, may ginapangumprahan siya or tanom yan eh. May ginapangumprahan sa bubuan. Hindi, ma'am, wala kaya ma'am tanong. May kami yung tanong. Oo. Di maubos man ni Bombo Grace ang amuni kadamo nga laswa. Maubos man na ma'am. Ang amo na kadamo nga ato abi o tinoktok.
Kinigal diri. Oo, kakaubos eh. Nakaubos man. Wala man may kakasayang. Waay kay kung gabi kag agahon diri kami pagkaadlaw gasalhin gabi sa amon pisto. Kay way kakaurot kay ay kaka 30 kay pagkagabi diri pagkaadlaw dito. Hindi lang gali babuan, no, diri or wala sila sa to sa isa lang ka pwesto para maurot di pala. Ito mo damo ni mga loy ata ya ma'am, tagpila na. Ara, tagsimintang kilo. Ti ano ang ano di ang ginabakal di permi ma'am kinilo o kun ano lang mga 1/4 amo na di. Hindi niya lang baka 5 piso. Ti pwede manggali. Apa na ako tiya? Depende, may mga bakal kinilo, may bakal man tingi-tingi. Tadag ko bala buwan sa mga kamatis, no? Oo. Dami Barato na siya. kamatis, subong? Yes. Barato lang ang kamatis. Pila ang kamatis, subong? Tagpila ang kilo sa kamatis, ma'am? 60, 70. Pabuan. Ni Ari man diri yo, dagko nga katumbal. Ano ni ka panawag katumbal, ma'am? Tagpila. Paitan eh. Paitan. Tagpila ni ma'am ang kilo? Ang kilo, 150? Kay may gadmay man. So, kung gadmay, 100 ang kilo. Kung dagko, 150. Pero ano saya ito price ng kalabanan din sila 120. Kalabanan, 110 pesos and 120. So, muna pambuan, okay man lang, no? Ang ila sining pagbalibaligya, pero mas nami kung hindi lang bala okay lang mabuan, masubra pa tani, no? Para balang mabaka wow, no? Kabugana bala. So, muna na patas-patas lang mabuan. Pero pila maka ano ma'am, pila magaran siya tas adlaw lang katanan. Depende kung ano mabuan sa baligyan ay, pero sa isa kadlaw makapirata. Depende man siya po. Te, ma'am, pila ka nagkakatuloy nga nagkabaligya? Buhalin pa sa hubin, asa may apo na eh. Kaya po ka nagaliw, hindi mo nalata. Ah, Pila ka na, ma'am, how? Edad? 53. 53. May apo na si ma'am, mambuan. Dugi-dugi naman siya kabaligya. Dili ka lang sa Libertad, girl. Oo. Taga diin si Ma'am gani liwat Bombo Grace. Taga-diin ka gani, ma'am? Nada, day. Granada. Sa Barangay Granada, syudad sa Bacolod, mambuan. Ay, kalabanan, hindi yung mabuan niya. Hindi taga Bacolod. Dito pala sa Punta Pagid. May mga taga San Carlos. Gabulante. So, amo na ba mo ang presyo sa utanta? At Hindi man least, siya nuway man mahal. gid siya nagmahal para makauturan ta do. Hindi man gid bla syado manghakroy bla Bombo Grace. Yes, bamuan. But, oo. it depends naman na sa supply pagid, no? Kung magdutay ang supply te dugangan sang presyo bala nga makamahal sang gatong amo na bamuan maaragoy kagid sa presyo. Ito ba mabaan, no? Ang aton sining sitwasyon diri sa Libertad Public Market, gaginotok na diri sa dalan, no? Tapos sulod diri pala sa Ang batuan Ito ng nga. kilo Bombo Grace tagpilang kilo subong nagmahal wala. ang ano ba? May kapamangkot nga listener viewer naton subong sa Facebook na bomboan mangkot kung pila kilo sang batuan. Batuan. Ma'am, tapilang kilos ang batuan, ma'am? 150. Mahal ba? Mahal gani. Nagmahal siya, ma'am. Depende naman sa supply, ma'am, no? Oo, nagmahal siya mabuan Tagpila tungkol sa na supply. tagpila na sa unang batuan now. Tagpila sa unang batuan, ma'am? Kung parato, nag-60 lang man ang 60 lang ang kilo. Baka ba ba? Dako ba? Atuman nga pagsaka, no? Ang presyo o to ng Di kilo. na gahalin sa ng batuan Bombo Grace how. Yes, maman. Di na Bombo Grace gahalin ng batuan how. Ang batuan, bambuan, puno na siya. Ma'am, puno na siya batuan, no? Puno na siya batuan. Opo, no. I mean bala di nga lugar Di gahalin. nga lugar. Dami man ang may ikay, may morsha, may palay, may nilo. So, diri man lang galing sa Negros, kamagakwa. Oo, diri man lang mabuan sa Negros.
Pero sa supply siguro, amo na nagmahal. Ba't wala ko dikita, batuan mo ba? Pagkita, batuan kasi ato lang sa punta. Ano pa gidadi? May puso, anto puso, ma'am? Tagpila man ang puso. 30 kilo. 30 kilo. Sa una ya, tagpila? May pareho, may 25, may 40, depende. Oo. Mayo pang puso ubuan kay barato. Na utan man, no? Kag-grade lang ako di magka. May subak ba lang kapasayan mo buan kanamit, no? Amo gani man do kanami maglaswa aga pa ti ano ay hani kun magmahal ang plete hindi naman maapektuhan naman og paninda sinday ma'am abi no anong reaksyon nila Bombo Grace? Magmahaling plate pag hindi na maapektuhan ang mga nagaparinta di damo ka man suki di. Ang mga kaagi, amon man eh. Ang makakadto din sa amon kag di mabakal kay suki man eh. Pero damo pa man sila. Di ba ba? Bisan pa nga nagamahal, no? Nagamahal ng kalabanan. Damo Japon suki. Kay, syempre, hindi man ta makasiling ba lang nga mapabayaan na lang ay kayong lawas. Kag, hindi lang ta magbakal, no? San mahal ang mga balaklon, especially ang gatong mambuan. Gabakal Japon, matong makauturan. But hindi saya siling damo, gid bala. Hindi, makabakal saktuhan lang sa ilang man sining kwarta, sa ilang kita. Pambuan. Amo gani man. So, amo ni no sa aton iya nga mga kabombo ti amo ni sitwasyon ang libertad ya Bombo Grace no. At least makapanindahan da makauturan ta. Kabay pa nga doon di ta matamaan og pasaka samplete para do amo gyapon ang aton iya nga sitwasyon no. Damo gid mga kauturan ti gyapon ga pinakadto pakari Bombo Grace. Yes, anda mo sa gihapon, no? Kay gabaka-baka man aton sa mga kauturan, mabuan. Ara pa lang nga tawag nga gadungan man bala sa race, no? Unang-una na lang ni sa finish line or ababaan, no? Kung muli ka, tibilin ka gid. Dapat kung gataas gani ang mga presyo, just like abing gasolina, may mo agi pa maagi para hindi ka mabilin kay para hindi ka mabudlayan kag maapektuhan sang tanto gid babaan. Babaan? Ang aton sa nga mga auto nga iba nagapapuli na nagabitbit na sa mga pila ka mga plastic na lindibi sa mga utanan no. Di ma'am ang mga nagabakalisim mo may mga kalendarya man ko no. Oo. Kamusta man ko ng pagpresyo nila sa niluto nila ma'am kabalo ka man? Wala sa idea. Ang pagkatang mo sa kalendarya, makita mo man epekto po, nagmahal man ang mga utan. Halimbawa, abi, 20 pesos, bambuan or 15 pesos, mahimo na siya 25 or 30. Amo man siya po ang kadamuon sa isa kayahong. Amo gani, no? So, sa sipak damo tanom nga batuan gani man kay balo ka Bombo Grace ang batuan ti mga rare ni bla dapat di bla sa bla sa slow food negros bla mo man mga dapat naton i-preserve mga hindi dapat madula mga batuan mga iba no kay dito ganito sa New Zealand tabal ni Sir Ty Durgasyon powder na nato mag-abot sa ila tong batuan mo tidriya sa aton nya bunga gidya no. So dapat siya may tanom gid nga batuan para ara lang gyapon kay lain gid no, lain gid kaaslom sina. Sakto gid no ang batuan ko madula sa mga nilaga balabambuan ng luto o sa sinigang man daabi kulang no. Kita naman tayo iba kung wala batuan. May mga alternatives pero nami gid siya nga i-preserve ta na kay amo na ang kapamanggaran sa aton kung sa aton niga di ba complement pala ko sa niluto pa masaboran mo aslom kay hindi lang tamis nami gid. Dami ang gyapon mga tricycle nga pinakadto pakari man gyapon Bombo Grace. Yes, ara sa gihapon no aton sining mga auto nga drivers bisan pa nang mahal ang gasolina kay diri bambuan ang makita mo di kalabanan sa mga tricycle bala service na ni sila mo ang ilang asawa abi mangumpra
ang taga-ila, ara ba lang kagahon pa na kontrata mo na, no? Adadlaw, mangumpra ka mo diri tapos mabalik ka mo sa imo panimalay, temprano pa ka makaluto no sa imo nga inubaligya o kung imo man nga gawi o no kaunon no sa pamahaw. Asa na panyaga, tipid-tipid dan. Kaya bali Ma'am Carmela, mga kauturan ta, hambal niya bomboan kay balo ka subong jutay ang bunga sang batuan, amo na mahal. May season man sigurong batuan yan ano man. Jutay bungas batuan subong. Batuan lang man, batuan lang man mo. Oo. Not to, batuan. Jutay ang bunga ya, ti amo na agling mahal. Ti sakto na love, supply and demand gyapon ah. Base sa tiyempo pag bomboan, no, andi subong. Ano na subong medyo kaulan na gid man ta subong. Duay pagintanto ah. Oo, base inisubong tigbatuan gid sa nga akadamo bala compared sa iba nga season bomboan. Amo gani man. So okay aton tiyempo no? Ang tiyempo ta bomboan kaklaro di sang bulan, ga ano pa, ga sanag pa di sang ang bulan, no? Tapos ato nga kalangitan sa punta sa lagsalag naman. Okay okay tiyempo pero diri sa ginagyan naton medyo basa-basa siguro kay tungod nga ang mga salakyan kag mga motor balababuan o tricycle balik-balik or ano di mo dugi na palapta pag wala ang basa. Diri nga part ko balamadan ito sa punta sa in kag out babuan basa aton dalanon. Ti ano yan ang reaction Bombo Grace sa mga kauturan ta. Let's say for example himuon 15 pesos ang pamasahe abe. Makatunta babuan? Okay. Ma'am, may service ka diyan? Ay, aray tricycle. Diareo kung 15 pesos ang pamasahe. Okay man lang si mo? 15 ang pamasahe sa jeep. Sa jeep abe? Ambot lang ba? Matabo na natin. Wala naman kami mahimo. Hindi kami yakagwanta maglakat. Gani. Masakay na lang Pretty na lang 15. Munis lang babuan kagwanta maglakat na. Wala mahimo. Bayad 15 pesos. Kung mo na babuan ang Grabe, no? atot nga. Imagine mo, ti kung magpakadto pa ka 30 gid mga kadtos pamasahe mo blahaw. 30 gid. Ang 5 ka piso times mo sa 7 days. Pila na? Antay 5. May isa ka na kilo nga bugas lugay-lugay. Babuan. Gani. So amo na medyo sakit-sakit gid bulsa na sa para sa mga kauturan ta. Yes, so bantayan ta ni Mambuan, no, kay malapit na gid ang pagpungko sa pila di ka mga opisyales kag man sa pungsod ta no. Nga ta sa nga presidente nga bag-o natawon ta kung ano ning mahimo nila sa mga ginaatubang ta subong nga panghakroy kita tungod sa tuman nga pagsaka sa presyo sa gasolina kag domino effect na nagamahal man ang mga balaklon. All right, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bomboan, live to diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace din nag-report para sa pagmansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lilobaton sa unang hugnat sa balita sa patrol. Tiara na magitas Libertad Public Market. Way punaw niyang Libertad jaw. Pinakadto pa karing mga kauturan ta. Kaya syempre, kinanglanon gidya nga manindahan na. Gapa mamalaklon kita. Kaya kakaon kita mo na. Amo na, mahal-mahal pa diya bomboan. Tag 400 grams. Ang 12, mahal-mahal pa 400 grams. 12 na ganit tawag man US dollar amo na siya. So mahal-mahal to yung bato. Adriya sa ato niya at least yung mga bunga pa kung sa mga iba niya pungsod just like New Zealand no. Tigi na powder na didto amo na gali no. Bomboan ang mixed vegetables bala uso na di sa New Zealand no. Damo Pilipino Obra Factory sa mixed vegetables. Okay. Tamo dras Libertad Public Market. Kaya kung gusto mo pakwit, may mga ready na dra nga daan niya, no? So that is why nga everyday, no? Damo naga panindahan, no? Dasigid ang tiyempo, dasig man ang mga kakatabo nga tinruhay sa Bacolod, wala solusyon. Kani man, kasi no lang to yung balita, to nga nagligad, to nga nadlaw yung may isa ka businessman nga gintiro patay, iti ang motibo to ya, ang sa pamilya to or sinilinaway to manggad to
Subong naman niya, barker from all walks of life, no? Magranon ka man, pigado ka man, nagatinguha ka sa pangabuhi. Yeah. Pero ano naman yung motibo ni sa barker naman yung gintiro, patay naman no? Kagabi, ano yung pagkahimtang ning aton niya man? No? Kagabi, diri naman niya sa aton, sa may syudad, sa Bacolod, patay gid siya. No? So, sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, diskusyonan tani karon, pagbalik sa aton yung pagpangalagad, pagbalik report iya sang patrol, kay, ano naman, magabal kaya barker, bla, nang nagpasaka, bla, sang mga pasahero sa jeep, bala? No? Tiyan mo naman natiruhan. Ano naman ang mga ginatanaw, diri nga anggulo sa aton yung mga katapos ang kapulisan. Panuktok na gid sa aton, no, sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo nga sulo step up gid sa mga kapulisan ta kay malas pa lang mayara yang gabi adlaw wala pili ya ining nagakalanabo yang pagtenerohay. Pero pagbalik sa aton iyang palatuntunan, no, subong pa lang de bala tani ang isa sa mga nakita niya nga solusyon bla sa mga kabombo naton ining suspension sang excise tax para mapanubo-nubo man ang presyo sang gatong. No? Para mapanubo-nubo man ang presyo sang gatong, pero subong pa lang antes magpungko si incoming administration President-elect Ferdinand Marcos Jr. o kung Bongbong Marcos, naga-warning na yung adaan ng Department of Finance mo, naga-caution na sila yung adaan niya sa mahimo pag-suspend sa excise tax on petroleum products. Anong pagkahimtang ni? Wala nakpungko, gina-warn mo na. Anong butang balon? Anong mensahe sini? Diskusyonan ta, Bombo Anthony, sa aton lang nga pagpanumbalik. Dalang kita, stand by. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang sa ato niya nga pala tuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kaga para ninyo ang kaupod subong iyang aga Bombo Ansindol Sorilla. Okay, sige. So sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo. Pero diskusyonan tani balaan ay kay doon mga gid bla, may mga mensahe gid nga ginapalabuot subong no. Ang Department of Finance nag-caution, meaning nag-warning, no,
sa incoming administration ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. o ni Bongbong Marcos against sa suspension sa collection ng excise tax sa mga petroleum products as it suggested alternative ways agud ma-mitigate ang impact sa fuel price hikes. Pila ka mga lawmakers kag transport groups, debla, nagapanawagan sa karon para sa suspension sang excise tax on fuel to ease mapahagan-hagan ang impact sang skyrocketing petroleum prices nga gindala sang supply disruptions sa global market amid dibla ang pinakarason diri ang Russia-Ukraine war. Nag-claim diri ang DOF nga ang suspending taxes on fuel products hambal sang DOF to quote, not the most efficient approach to alleviating the conditions of affected sectors. Malacanang nag-maintain sang collection sang excise taxes o excise tax on oil na di ba nagambala Malacanang nga hindi pwede ma-suspend despite sining pagtaas ang presyo kay nagapundo ini sa programa sang gobyerno ang ining pag-collect ang gina-collect mo bla nga excise tax. According diri sa Finance Department, ang suspension sang fuel excise tax maga-reduce sang revenue sang gobyerno from 105.9 billion or 0.5% sang gross domestic product sa 2022 nga magaresulta sang higher deficit kag kautangan sang gobyerno. Di sala na yan sa mga tao ning ay grabe gidjaya yan So diri pa lang sa sini pa lang yang nga tono. Sa sini pa lang na iya nga tono sa aton nga mga kautunan sa aton mga kabombo, why gidjaya plano? In short, although wala pa man niya ka-respond ang administrasyon ni President-elect Bongbong Marcos, but we'll see. Pero nga ginapanindugan, kung tanawon mo, ang excise tax laman ni sa fuel, mga iban nga mga taxes, hindi mo man na pagtandugon. Di bala? Di nakita mo, ari-ari sa subong nga sitwasyon, pilion mo pa bala ang proyekto rather than inidirekta nga mabatsagan ni sang tao, hindi ba lang i-suspend anay for the meantime nga aabi ang argument gani naton diri nga aabing iban nga mga countries mahimo nila how kita hindi because lubong nata sa kautangan, because damo nata kautangan, kung amo pagid ni damo pagid or tungod lang nga wala kamo da tukloon sa kabansang gobyerno. Ka-frustrating, no? Hukis, makahambal ka mo sini because hindi mo ya maintindihan as to why nga ara na gid, no? Ang pinakasolusyon sa problema subong kay to ka helpless na bla. Kay ang iyan isang world market Kay because nisang Ukraine ni kag invasion nisang Russia ni nga sa katuso bla. Tanawab lang ginimo sang Russia subong sa katuso nga klase sang ng gobyerno nga kita gid nila kung anong epekto ni sa bugos sa kalibutan. Sige pagyapon, hindi pagyapon masulbar, i-invade gid ang Ukraine, tanan kita na apektuhan. So dapat because gid sa korupsyon bomboan reaksyon sa mga kauturan tagani man certain kaya hindi ta maintindihan ara na gid ang solusyon, kumbaga, hindi ba na iya nga, di ba magambal ka suspension for a period of time. Kaintindi ta na, kay siyempre kinanglan ta mga projects mo. Pero subong pasulabihon mo pang pagpatukod tay-tay, or rather be, pagkayos ang dalan rather than damo apektado nga ginagutom. No? Kati gobyerno man ta bala, nagabatsyag man ta para sa mga tao. Tanawab lang ang mga drivers subong halos dumagkalagaab na permi kun interviewon ta. Duga bakho ka na lang. Kay imaginabla, ano pa ang dalon mo sa pamilya mo? Sa kamahal, gidjaya sang gasolina.
ga huy abaga gani sining may mga trabaho regular, ining may mga sweldo, ining may mga pribado nga salakyan, ga pangalawhaw ka, ang isa mo kalibo sang una, pira ka litro matughong mo, 20 litros, subong isa mo kalibo, pila matughong mo, halos-haluson ka 14-13 litros, 14 litros, sang gasolina na how much more ang diesel? Wala war bomboan, wala negosyo about it. Amo na sa katuso man bla. Kis manumdum ka na lang aga pamintaha bla sa sitwasyon. Ti sinong apektado? Good morning bomboan, hamak mo matapos na lang ang termino. Mangutang pagid para sa ano? Ti kita naman sa bayad. Amo na bla. Ukis hindi mo ni mabasol mga kauturan, taan mo ning reaction, kay ka-frustrating gidya. Makon mo, wala pa nagpungko ang incoming administration, warningan mo na, hindi ka pwede ka suspend sa excise tax, kay maapektuhan ng mga proyekto, tani, ang utang sang gobyerno, amo ni, amo to, tinano na yaman? Kita nga ordinaryo nga tawo collateral damage, amo gid, amo ni mga reaksyon sa mga kauturan ta. Kay mambal ka para ni sa proyekto, ti paiway na anay pilagid na magpaiway sa 1, 2, 3. Okay, di ba by July mabukas naman ang masesyon naman ang Congress. So sila ning liabe para maduso ni ang pag-review sang why pulos gidya nga oil deregulation law. Why pulos nga kung anong taihop sang world market, dire-diretso na niya, hindi taka-regulate. Ti, meantime, dabi sugura na dayon, kaya ti, di ba, ng gobyerno ta, dapat kamo responsive ta Ay, perti man la kamo mga ngako kung nagapangampanya. Ti, while reviewing that, no, masulbar ina siya, ano gid-abi ang pila ka mga bidulan nga masuspend mo na para mapanubo taning presyo sang gatong kay tanan gid kitaya wala sang may makaluwas apektado, manggaranon ka, hasyendero ka, driver ka sang tricycle, affected taya tanan sang mataas nga presyo sang gatong. That's why nga kumbaga nagatamwa na bla ang susubong lang gid nga solusyon nga hindi ta pa gid mahimo. That's why nga ginakumparar ta na sa iban nga mga countries, just like sa mga na-interview tabla, New Zealand, sa Canada, sa Australia, no? Nga mahimo na nila, and nga kita hindi. Marason lang taya, kay pigado taya. Tinga sino ka mapigado, how? Kaysa pagkamatuod lang, may mga pipila, daya nga, susnano nga, gina-enrich naman lang na nilang ila kauglingon, at the expense ang ano, no? Kay para may kuuton ka mo das kaban sang gobyerno. Amo na. Sus na nung ka-frustrating, no? Balikan tang patrol Bombo Anthony. Ka-frustrating gidya. Nga makitaan mo kung kaisa kita man ang basulon nga mo nang ginbuto naton. Ginabudol-budol na kita. Ay, amo gid na. Wag kita may mahimo. Kay ti majority nagambal, amo sinabi, no? Pero, we'll see. Kabay pa nga, sa subong pa lang, amo na nang ginahambal sa Department of Finance. Manugpungko pa lang si President-elect Bongbong Marcos. Di kabay pa otherwise, da iya ang thinking sang aton iya nga incoming president. Hindi man ta na iya gusto nga pangunahan, tanawabla. Subong ang hiret nga pasaka, plete. Hindi mo na punggan kung amo ning sitwasyon ta. Ti, imagine na, mabalik pa ang face-to-face classes. Timano na lang ta sa mga ginikanan blang haluson mo man gani nga makapakaon ka 3 times a day para sa imong nga panimalay na sa imong makbataan. Tapos plete nila magdugang pagin ma face to face classes. Hindi na iyak batsyag ang gobyerno, mamulo warning lang ta nga hindi pwede kay paiway ng proyekto na, no? For the meantime, samtang hindi ta ni masulbar ho ang pinaka-immediate ni nga concern subong nga tanan gidyaya apektado sining mataas nga presyo sang gatong, no?
Pero kung ano man kataas ang presyo sang gatong iniyang aton yung mga shooting incidents diri sa aton syudad sa Bacolod nga mo ni man. I mean, although nga may mga gina-target man isla, hindi man ibala pareho na kaangay to sa Amerika, bla nga di say sa ila gali to gulpi lang may mag-amok, gulmalas pa lang may maniro to ya nga do ay na sa espiritu ya. Ti iniya kabalo man gid kita ya nga may mga target nisla. No, inablang may mga atraso, ni kung wala kay atraso, hindi ka man pag kumbagabla kung wala ka kaaway or something. So meaning may mga target. Pero gapanuktok gid niya sa mga kapulisan taman. Giyo-giyo man, no? Duway na gid hadlok-hadlok in broad daylight, gabi, udto, adlaw, hapon. Ang mga kriminalya, mga naman og tiro, maniro gid. No, ti kagabi naman ho. Why pag ganito masulbar tong problema to sang isa ka businessman, isa naman subong ka barker na teruhan patay sa may barangay Singkang Airport. Checkeron ta si Bombo Grace din lubaton sa piyak nga linya. Bombo Grace sa dugang nga report. Please go ahead. Babaan, nagapadayon pagid ang investigation sa Bacolod City Police Station 8 sa nagluntad nga shooting incident, no, matapos ang duwa ka adlawang buwan nga isa ka businessman ang napatay, ari isa naman ka barker, no, ang patay sa natabo, no, nga pagpangluthang kagabi sa sakupan sa barangay Singkang Airport, especially sa Lacson Extension, Mambuan. Ini siya ang gindala pa sa hospital, no, sa regional hospital, but gin-declare naman nga patay, Mambuan, no, pila ka mga minutos o kung oras ang nagtigad sa among gabi. So Mambuan ang aton diri nga biktima, no, ang biktima isa ka Parker, kag ini siya ang ginhingalanan kay Adonis Matulak. Adonis Matulak, kag nagaedad sang 54, residente sang Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport. Bamuan, hindi maglayo ang location sang incident sa iyang puluyan. Kag actually, ari ko diri sa area, kung sa diin siya ginuthang kagabi. Hindi maglayo sa iyang balay. Yes, sa iya balay, lapit lang di Babuan ang iyang balay sa location, no, sang ginuntaran sang shooting incident. Kagati makita sa likod ko Bambaan ang medyo gintumpukan, no, nga dugo kay kagabi. Grabe ni ang dugo. Halin sa iyang ulo, Babuan, ulo, no, ulo naman. Tiway gid ara pa gid ang dugo ho. Ara pa Bambaan. Ang balaya pasulod lang da sa ano na sa lagyan sa likod mo? Posible pa mo andira. Ay, lapit lang din siya. Yes, makototal lang karon diin ginibalang Hollow Blocks ning ano gid siya. Address gid sang ang biktima, no? Kung diin ng purok Hollow Blocks. Pero lapit-lapit lang gid Bambuan, no, sa area sa diin sa gitpatay kagabi. So may ari na siya nga motor nga ginasakyan iya ka bata iya, no? Kag ginahibalo pa na kung ining motor kay Bambuan nga tindog ning motor mo para sa video ta bala tindog ni kag nag saya natupa sa semento, no, so ibaloon ta kung may nagpatindog ni sa motor nga natumba man siya or ano. Pero kay ara sa video nagatindog Japon kag kung sa crime scene wala man mega kuti Bambuan mo. So ano ni ang motibo Bambuan na blanco pa, but may mga information, no, nga may nagkadto sa iya ko nung lugar nga pangita niya siya isa ka pulis ko, no, nakasibilyan lang, pero aton pa na Bambuan ibalon kung matuod ina kag kung ano ang rason nga aging kadtuan siya, no, kag according man sa iya nga anak nga si Mark Matulak ang nakuhaan man sang information kagabi, no, nga ini siya Bambuan naglisensya lang nahulmon ang motor sang iya nga bata. Kag may baklon lang siya kuno sa tubangan or I mean sa gwa, no, wala pa nabalaan kung ano yasi nga baklon. Then amo na tong katapusan nga istorya sa iya nga amay kag napatian niya na lang Bambuan nga isa ka victim ay amay sa shooting incident malapit sa lugar nila. Grabe, no. Amo na blang ginambal naton Bombo Grace
To bago lang ta nag-investigar ni kag padayon ng investigasyon to sa businessman tapos ari naman prior sa businessman, di ba? May mga previous mga shooting incident na ning pagkahimtang ni man. Yes, babaan sa bulan sa June. Pila na ka shooting incident sa Hunyo kag or halin abi May, June? Bali sa June pa lang babaan, sobra na guro 5. Ato na i-check, no? Puwerte, no? Do ka asod-asod eh. Yes, asod-asod. Although Bombo Grace, klaruhon ta, may mga motibo man gid. Hindi man niya nga butang balon niya nga do pareho bla sa Amerika nga di ba may shooting to ya, may nagaamok nga tawo, do ga pinalagpat na lang to kung sino tong ila panirohon, hindi man amos na. Butang balon may kontra man gid, no? Pero amo na ang ato ng punto, duway na bala hadlok in broad daylight, gabi, hapon, adlaw, duway na sila hadlok na naman. Amo man gani babaan ko aton nga maobserbaran, manotice syarota, no? Diri sa syudad sa Bacolod, may mga CCTV kita, may mga nagarondang mga pulis, no? Mga patrol car. Sa adlaw pagkatabo ang shooting incident, do nagkabala na guro ang mga mga manugpatay tawo. Kay kakabalance la kay do is hadlok kay do ang police presence ara pa man gyapon Bombo Grace how? Ara pa bambuan ang police presence, but according gani sa iban, no, sila man mismo nga mga pulis gahambal nga kulang sila. Kulang sila. Kag isa pa ang suporta man malabambuan nga nagyagagikan sa babaw, ang pagin-amo ang isa sa mga factors man kung nga abi medyo kulang, medyo delay, no? So amo na sa bambuan. So kabay pa nga pa-intensify ta, no, ang atong sining police visibility kag ti bambuan mahambal ang iba nga hindi man nalikawan ang mga amo na klase nga bagay kay hindi mo man mapunggan bi ang suspect or pero the way bala, no, nga kita nakabantay abi hugot bala bambuan nga pagbantay kag kung ang aton sining mga dalan masanag-sanag man kung gabi no galuntan ang shooting incident kag ang CCTVs, no, dako gid nga bulig kag kung i-compare mo lang mabuan sa mga lugar bala nga grabe ang suporta, no, kag grabe ang mga equipments abi ang paghanda bala sa isa ka lugar sa matabo nga mga emergency or aksidente, ibambuan malesen na siya kapati kita, no. Amo gani man. So, amo naman ni ang ato naman hambalon imbestigaran naman why pagid no may ara na sang kwan. Siya yung kasakay sa motorsiklo. Pero ano ni siya? Again, karuhon ko Bombo Grace, riding in tandem. Pa na aton nga kwaan sang info kung riding in tandem o kung isa lang man, no, ang suspect bambuan. So, kung ano naman ang motibo? Bambuan, kung sa motibo lang, may ara man bigyan ta mga kapulisan ta kung magpakigangot sa pamilya, basi may personal grudge, basi may kaangtanan sa illegal drugs, di na madula, no, sa mga ginalantaw nga mga anggolo, or basi related sa iya obra, no, nga bilang isa ka barker, or iban pa bambuan nga mga reasons, no, nabahin sa pagpatay. Tapos ang isa ding hambal sa iya bata nga sang hapon pa lang kuno Bombo Grace, may mga persona na nga nagpakilala nga pulis, pero nakasibilyan. So it could be pulis or pulis lang, no? Nakasibilyan tapos ginapangita ing iya amay, amo na ang prior sina sa natabo. Kaya wala man kuno kontra iya amay, ang bata iya. Ako pa nabambuan aton nga hibaloon kung nga no, may nagpakilala nga pulis kag nga ginapakita sa kag nga no, sa amo na nga gabi ginluthang siya. Oo. So 54 years old na siya, no? Yes. So tanawon ta ano naman ang motibo? May kaangtanan ni sa illegal nga droga na anong pagkahimtang ni? Ang tawon ta na bamuan kung ano man gid bala ang motibo, but as of the moment, no, ang kapadayon ang investigation, ang pagpakigangot sa pamilya, sa mga kaupod sa obra,
kag sa mga witnesses man no kung may nakakita sang insidente kag of course di madula ang base may nakahagip o ko na nakuhaan sang CCTV camera. Okay, sige. Do ka sa naaw na gid sang 5:30 Bombo Grace, no? Yes, mamaan. Klaro na diri ang sura ka langit kag tamo naman ang nagabiyahe. So amo natin sitwasyon diri sa Subong sa ginuntaran sa shooting sa kagabi. All right. Sige, Bombo Grace. Yes, mamaan. Ini si Bombo Grace din na batang report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bubo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa duga nga balita gid sa aton Subong yang aga mo na no. Ginambal to hapon lang may nagpakilala na pwede man to yang hindi pulis. Syempre kay liga pa pulis lang tanawon ta or pulis na nung pagkahimtang to no nagpakilala ti ang pamilya way man sa may mahambal kung may kontra way makuno kontra tingagin patay 54 years old nagulam to sa motorsiklo sa iya bata to tapos malas pa lang yung tawagan lang na tiruhan na ti ulo gid no ang igo malapit lang gid ja kay may baklon ng kuntani ang ining victim no actually lapit lang gid kaayo man sa ila sining balay kay tinagwa lang siya kay may baklon siya tiway man siya gurok balo nga amon nang matabo sa iya nga may may nagabantay kay amo na tong patunday no nagapulo pangita na sa iya butang balon tuyo na siya yang patsyon sa kun may atraso siya or wala man anong dumot sa iya. No, ti amo pa nang imbestigara naman sa aton iyang makatapos ang kapulisan. Ti kabay pa hindi naman ni magsulod sa may limuna obla nga amo naman. Nga amo na pagid ang isa pagid nga kung may magid patay gani do hindi bla dayon masul. Why man naman suspect? No? Nga do amo na siguro nga do ang mga suspetsado ning mga nagapamatay ni do ka na lang ni sa ilay do ka pawala na lang gid ma-wonder ka nga why nagid dislahad do kadlok. When is lakadlok kakadamo sang kapulisan man sa palibot? So meaning to say, something is wrong man niya. Kay kung strikto, kung bantay sarado, gid, ti budlayan yung mga kriminal nga niya. No? Ngayon lang dumapagusto ka na lang imo yung magpamatay bala? Amo na, masubo man nato niya nga sitwasyon. Subong pa lang yung bulan sang Hunyo sa mga kauturan naton kay sa aton niya nga mga kabombo. Subong pa lang nga bulan sang Hunyo, kadamo na sang mga sining nagaluluntad bala no nga krimen no subong pa lang pila na ni kaasod-asod Bombo Anthony nga shooting incidents nga nagluntad riya sa aton sa may syudad sa Bacolod may nasulbar tiyan mo nang challenge aton yung mga katapos ang kapulisan. Yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Okay. Welcome and good morning, Bacolod. Nagsugat anay kita Bombo Lindsay. Welcome kag maayong aga sa liwat sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ining ginahulat-hulat manamon diri nga Bacolod City General Hospital. Kay sa labing una nga tion ang syudad sa Bacolod, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, makaangkon sang kaugalingon nga hospital nga tisang tinalikdan to nga tuig ginaprubahan abi ni President Rodrigo Duterte ining House Bill nga gin-author ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Kag speaking iya sa kay Congressman Gasataya kahapon gin-confirm niya nga nagmeeting na sila sa Department of Health sa DPWH nga mga by third quarter sini nga tuig masugod na gid sa construction para sa kaugalingon nga hospital sang syudad sa Bacolod. Ugaling may rekomendasyon ang Department of Health nga kudi may existing naman gid nga daan nga City Health Office diri sa Bacolod pero sang una pero sang tinalikdan or sa administration bla ni outgoing Mayor Big Leonardia gintuyo to tani nga daw isahon na lang sila bala himuon complex nga dira man ibutang construct sa bago nga City Health. Timbal sa Department of Health na do hindi gid makapaayo no nga tuparo na sila dapat kon hospital alone lang gid
pero ang City Health Office diri ang bali Congressman Greg pwede man ang ipadayon na dira sa may Barangay 20 dira kay ginapunduhan man ina para mas mapa-improve man ang structure. Kag subong man sa dugang palamon diri nga balita another shooting incident naman di sa amon Bobolinsi. Duway patugani yan na sulbar tong tinalikdal ng to nga inadlaw tong isa ka businessman bala nga gintiro patay. Kagabi naman patay ang isa ka barker matapos ginluthang sa Lacson Extension, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, no? 7:45 ni kagabi kay sa initial nga impormasyon ang biktima ang ginkilala kay or sa information ang biktima ginkilala kay Adonis Matulak, 54 anyos, residente sang Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Kag nagatrabaho bilang barker, nagsakay siya sa iyang orange nga motorsiklo. Kag tiyan mo na ginluthang sa ulo, patay. Pila na ni Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, pila na ni ka asod-asod subong nga Hunyo, pila na ni ka asod-asod nga shooting incident nga nagluntad man diri sa amon sa may syudad sang Bacolod. Kag ang kahapon nagmeeting man ang ining mga ang transport group kaya nagapangayo ni sila sang bulig sa kay Congressman Greg Sataya kung ano ang pwede mahimo bla kay damo concern ang pagtaas ng presyo sang gatong kag isa na lang provisional authority bla nga nag-expire na sa mga kundi ginadoso ang modernization ti karon do why na ginahatagan ni mga jeepney drivers ang provisional authority tinaga panawagan gid kami diri Bombolinsi ho mga drivers nga tani magpakita man diri si director blang kes agalim tantangalan niya kay duway gid pakita dis Bacolod Richard Osmeña sang LTFRB ga panawagan ng transport sector mamati man sila siya tani sang concern diri ho ti amo ni mahatag sila position paper papabulig sa amon diri sa kay Congressman Greg Sataya para mapakadto man diri si Director Osmeña damo concern ang transport sector. Amo ning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Damo ka salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombolinsi kag mayong aga Bombo Radio Western Visayas sa amon diri sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz, ti bilib kami diri sa amon yang makatapos ang kapulisan sa bulig sa mga barangay officials kag mga pumuluyo matapos gani nga nakilala na ho ginhingadlan na ining suspect sa asod-asod nga pagpang-hold up kag kinawatay sang damlag lang diri sa amon nga syudad. Inkilala ining suspect sa kay Mark Cortado Uy, 40 anyos, kag temporaryo nga nagapuyo sa may barangay Mungpong diri sa syudad sang Rojas. Ining si Uy ang anay, person deprived of liberty o kon PDL nga may kaso sa anay nga murder kag homicide. Na tigayon ni nga makilala matapos gani sa investigasyon man sa amon diri nga mga katapos sang kapulisan kag sa bulig man sa mga barangay officials sa mga residente nga naghatag sang ilang nga impormasyon. Sugin patigayon ang operasyon dito sa nasambitan nga barangay kag sa balay nga ginapuy-an ni Mark Uy. Nakita dito ang mga umog nga mga bayo ginpakita sa mga biktima sa pagpang-hold up si positive nga nakilala nila nga ang moto ang ginsuksok sang suspect sang nag-hold up sa ila. Matandaan nga sang dagigad nga adlaw, mga alas 8, damo pa sang tawo na diri sa syudad, diri sa Arnaldo Bolivardo, sang nagalakat-lakat ang mag-abyan nga si Louie Coros kag iya ganing ang mga abyan man sang ugbayan na lang inisa sa ni Mark Uy ho gintutukan sa armas tutag kag ginkuha ang iyang nga bag. Why lang gani masubra lang gani isa ka oras after gali sadto nalagyo ang suspect nagpanglaktod kag sa iya nga panglaktod nagyan ining duha ka mga persona nga si Bruce Bulacan kag si Arnold Lopez
kag nagpamangkot pang suspect kundi malapos ining alagyan nila nga gina subaya. Tapos adto balaan tong suspect ka daw ka white may nagalakat-lakat nga iban nga mga persona gin-hold up ni na lang, gindalasan ni na lang, ulayhon ni na lang hold up atong duha ka mga persona. Nagdalagan pauli sa that time gali sa barangay Mungpong kag nagailis. Pagkagabi pagid or pagkaaga o kung pagkagabi sad to may nagluntad man nga pagpangtakaw no pagpangawat sang motorsiklo kaga mo ni gani isang ginatudlo man ho nga suspect sa pagpangawat sa motorsiklo nga gingamit man sini sa pagpalagyo diri sa may probinsya sang Capiz. Ginapayag Bombo Radio Western Visayas kini si Mark Cortado ang nagpadulong dira sa may bahin sang San Enrique. Kag ginaaligar diri no may impormasyon gani diri nga inisa ang ginatudlo man sa karon nga may kahilabtanan bala sa iyang grupo sa pagpanghold up patay sa ka-German national dira sa may San Enrique, Iloilo. So, posible nga ara sa no or diin man sa diri sa Western Visayas nagpalagyo. Ang picture niya siniya ara sa aton iya diri sa Bombo Radio Rojas nga Facebook page. Sa dugay namon diri nga mga balita, update man sad to ban ay matandaan itong sakristan nga pulihan kastigo patay dito sa may bahin sang banwa sang Panay kung sa diin ganiti natigayo na diri nga papanaugan maserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga homicide ining mag-utod nga Sanday Jerry Azares 28 anyos kag Harji Azares 32 anyos nga residente sang barangay Anhawon sa nasambitan nga Banwa. Amo ni sila ang ginatudlo no nga puli kastigo patay sa sakristan sadtong tinalikdan nga mga binulan. Matandaan nga Enero 22 sang nagpadulong ining si Joey Dumangon o ining sakristan kag nagpadulong sa balay mismo sining mga suspect agod nga mag-inom-inom kay man nagmaninoy ni sa bata no dira sa pamilya sang Azares ay nagtabbo ang rambulanay no ginapayag nga ginpulihan ini kasigo ining si Joey Dumangon kag dito na lang ganina sa puwan sa may suba no, nga nagalutaw-lutaw na sigayon nga mapasagaan sila sang kaso kag sa karon ginarekomendar sang korte ang 120,000 pesos nga piyansa para sa temporaryong kahiluwayan sining mag-utod nga Azares. Sa biyak sinati nagapati sila nga inosente sila. Why sila sang sala no suno sa ila nga pagpatay kay Joey Dumangon nga sakristan. Kag karon na Bombo Radio Western Visayas balantayan ang Game 6 sang NBA Finals sa tunga sang Golden State Warriors kag sang Boston Celtics. Ito nagakalangkag naman diri ang mga fans sang Golden State Warriors. So nga desidido nga tapuson na sa Game 6 ang serye sang NBA Finals. Pero nagapati man ang fans diri sang Boston Celtics nga ti ila na ini sa karona kay man ilang nga home court dito sa may TD Arena sa Boston, Massachusetts. Amo rin so far, mga balita dali sa mga syudad ng bugos ng probinsya sa Capiz, balik sa imong Bombolin. Madamo nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombolin si mga nagapuna namon nga mga balita man diri sa mabanwa sang Kalibo no kag bilog nga probinsya sa Aklan ti kagapon. Matapos nga makomitar sang suspect ang pagpamarito sa biktima, tinaristo man siya mga pasado alas 12 no sang udto adlaw ang ining suspect nga si Chuvi Igma 57 anyos ag residente sang Purok 13 sila sa street diri sa may Banwa sang Kalibo. Hindi matapos nga ginti tiro niya no ang biktima nga si Rinante Bungaya
residente man sa nasabitan nga lugar kag isa ka photographer. Base to sa investigasyon sa ngamon nga taga Kalibo PNP amuna no nga may natabo nga konfrontasyon sa magtimbang nga parte sa suspect kag ang ini nga biktima sa kwanang bala bangod lang sa may kung kabala daw buhangin or balas kun diri sa amon agin kanda tumpok sa nga ini nga biktima dira gid sa kay tupaday lang ang ilang nga balay may gintumpok ito nga buhangin or balas dira sa malapit nga lugar may mga dati nabi sila nga banggianay daw mutong nangin rason nga nakaangkon sila sang makangkahang nga konfrontasyon ang ina nga biktima kag ang ina nga suspect demo to napiko nang ini nga si Chubigma nagkuha to siya sang armas tutang kag gintiro ang ini nga ang biktima tinigoan ang biktima siya nga tiyan kag sa pangduha pa nga tani ito nga pagtiro sa ini nga suspect way maiguan makalapalagyo ang ini nga biktima gindala to siya sang iya nga pamilya sa pinakamalapit nga private hospital Bombo Radio Western Visayas ini man nga suspect nagapalagyo no kag nakabaton sang impormasyon aton nga taga Kalibo PNP nga dito nagpanago sa may barangay Kinalangan Nuevo sa Banwas ng Malinaw upod ang Malinaw PNP gindakop siya to no mga 12:40 sang utradlaw natigayon nga madakpan ang ina nga suspect nga Sigma. Ginbitbit siya dala samon nga may Kalibo PNP kag subong nakatalang nga pagapailan sang kaigo nga kaso kag ang biktima sa mayo naman nga sitwasyon subong dira sa isa ka private hospital. Kag sa mondugang pagid diri nga balita may nagluntad man to nga sunog kina nga gaagabla sa may isla sang Boracay sa may Bulabog Boracay na kung sa di initial information ginatag sa aton nga BFP kay man under kuan pagid nila ini no investigation pero siling nila nga isa ini no ka bodega sang Boracay Aqua kag matapos to nilang gin respondian siyempre gikandakan pagid nila sang mapping operation kay man ina bodega no mayo lang to kay way gid maglapta sa mga tupad to nga kuan man mga panimalay no sa ina nga area sang bodega subong ila pagid nga imbestigaran ina kung ano ang cause of fire di nagumpisa ang kalayo kung ano sa wiring naman bala or ano may napabayan tong nakasaksak so una gidalantaw na nga dahilan ka initial investigation sa aton nga BFP Boracay kag hindi pa gid nila ma-estimate kung pila ang nangin danyos sa muna nga nagluntad nga sunog sa Boracay Bombo Radio Western Visayas. Kag sa dugang namon nga balita no pagabot naman sa muna NBA finals Golden State Warriors versus Boston Celtics diri sa amon nagaabang na gid sila kay expect sa mga Dub Nation tapuso na gid sang Golden State ang siyempre game 6 kag ang iban man siyempre may ara man kami din nga mga dako-dako man nga mga fans sang Boston Celtics pero ang iban nagaayo may mga plus bla ba Bombo Radio Western Visayas may mga ara plus 5 plus 6 basta Boston Celtics sila kay man sa paglantaw nila may ara nga special nga kuan-gid estilo ang ilang nga coach nga si Udoka sang Boston nga may diyahan no nga perdigid ang ina nga Boston Golden State Warriors para kuan pagid mag-extend kag magkililita pa sila hasta sa game 7. Amo lang ni so far mga nagapuna namon diri man nga mga balita sa Banwas ng Kalibo, Isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo sa amon dari nga mga nagapanguna nga balita te subong adlaw mi ara dari sa patigayunon sa amon nga province-wide cleanup drive and also clearing operations sa nga probinsya sang Iloilo agod nga matap na ang pagduging sang dengue amo man nga ang pagtap na man sa sining pagbaha dariya sa amon sa Maya probinsya. Sa iban pa namon nga mga balita ginapasigurado dari sa nga Iloilo City Government nga sa pulon ang tanan nga mga sektor may kaangtanan sa ginapatuman nga LPTRP dariya sa amon. Tigi pahayag dari sa alkalde nga nakigsapol na siya upod sa mga transport group dari sa may syudad sa Iloilo kag tiila ginistoryahan ang road plan kag mga concerns nga nakadihon sila sang mga kasugtanan. Pero sa sining pagpatuman sang local public transport route plan, nag-file dariya sang petisyon
ang mga drivers, mga operators, mangina ang mga residente sa distrito ya sang Lapuz. Bangod nga ti wala na to ya sang ruta sa ila nga makasakay sila ya sang jeep kaga malakat-lakat pa sila ya pagwa sa nasambit nga mga barangay sa barangay Don Esteban, Alalasan, Sinikway, agod nga makasakay sila ya sang Barrio Obrero nga jeep. Kundra sa inyo bomboan kung nagaproblema ka ang inyo dra nga mga drivers nga ti wala gid pakita si LTFRB Region 6 Director Richard Osmeña ti the feeling is mutual. Damo-damo diri concern sa amon sa sining pagpatuman sa LPTRP ti kundiin ni si direktorya basiara man lang siya opisina basiga pulo pa ngapi-ngapi lang bomboan. Ara na gid na siya gani sa inyo Bombolinsi, hindi nyo pa makita. At hindi na kami mag-wonder kung nga wala pagid siya gapakita des Bacolod. Kaya kung matabok ka pa ya dagat magkatukas Bacolod, ara na gid na gani sa ganaan sa Iloilo, hindi nyo pa makita. Nano ni si Director Osmeña Bombolinsi? Gusto niya pa ning trabaho niya or hindi niya na gusto? Kay siguro kung tamad na siya mag-perform, ya damo man ang mabulos da sa iya nga mas maayo, mas maka-perform sang maayo, Bombolinsi? Si Amugi di, basi Amugi na ya si Director Osmeña, ang kita na lang ya mahangop. Basi shy type siya, Bombo Radio Western Visayas. Pero kung mga inauguration, wala sa mga modernized jeepneys, ara gina siya. Hindi na siya magpauli. Pero kung mga problema, gani kag concern sa mga drivers namon dari, dumurto nga gadula-dula. Di sa inyo, dara sa Rojas, sa gakadto man dara si Director Osmeña, Bomborita? Wala gani ko sa nakakita sa iya na wong diri sa Rojas sa Bombolinsi, di dira gani sa dalagpuan sa Siyudad Sililog sa Bacolod. Why di kadto diri ayhan sa Rojas nga kagamay siyudad sa Pakon niya payhan Bombolinsi. Tika bay pa nga maisla na lang niya si LTFRB Director Osmeña. Kay dowa ay man kita sinisa nga pasalamatan sa iya. Way man pasalamatan drivers naton dari sa iya. Dapat ang masunod nga direktor kuntani may ara sang tagipusoon sa mga drivers kag mga commuters, di ba la Bombo Leonard? Sakto gidira Bombolinsi, no? Hindi lang dapat tagipusoon kag dapat may bagi dapat, no? Para at least batian man sang drivers kag operators ang kung ano ang may ara silang plano kag programa Bombo Linsi, Bombo Radio Western Visayas. Pero diri samon sa Kalibo na interview namon ang taga LTFRB dira, no, in behalf ni Osmeña. Kay man nagkadto diri may arang event kay patigan diri samon sa Aklan ang taga LTFRB upod ang ibang nga mga ahensya sang gobyerno ti personal tato nga nakuhaan sang numero si Sir John Altura. Mayo pa si Sir John Altura kay kung kisa may ara nga ginaka-atindiran nga event, especially subong daw dito siya sa part sang Manila, may ara nga mga kapartis ang iya trabaho tong intindiran, na-interview namon, kisa na Zoom interview pagani, ang ina nga si Sir John Altura, si Sir Osmeña daw, muna guro gid man siya, Bombolinsi, shy type, pero kung di siya kaya mag-perform, pwede man guro siya bailuhan ni Sir John Altura, at least may ara nga limog siya, kag nakaya niya nga explicar ang kung anong problema diri sa amon, giniplasta namon siya, may ara dayon nga advice, at least may ara nga advice nga kung anong pwede himuon sa mga transport group namon diri, Bombolinsi. Ti amo gid dapat kung tani si Attorney Altura na lang ni mabulo sa posisyon ni Director Osmeña. Sige lang, alang na ginang ako nga Okay, tsempo. sige, salamat gid Bombo Radio Western Visayas. So, naman kita yung mga kabiyan namin nabiling nga tsempo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan?